Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Minutos na nakaligad sa alas 8 mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline. Update ninyo kami sa pagpangalagad humalin subong oras sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita nga natipon sa aton nga mga reporters. Standby kay may mga reports karon ng aton nga mga Newsline reporters nga aton hatagan sa nga pagtamod. Ibalo nato na ang pag-asa. Kuno kumusta na ang sitwasyon sang panahon sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Yara na naka-standby ang pag-asa Iloilo upod sa kay Charlie Depra. Paliog standby. Iloilo Newsline Weather Update. Mr. Charlie Depra, sir, good evening. Yes sir, mayang gabi sa tanan niya tagpalabati ka viewers ang Iloilo Newsline. Ari pinapalingan lakas sa panahon karon niya adlaw Lunes, Agosto 16 sa 2021. Easterly sa karon nag-apekto sa eastern section sa pungsod. Tapos sini nga sistema diri sa aton sa Western Visayas. Magyapon magapangibabaw kung kaysa magalumon tubto magalumon niya kalangitan. May mga posibilidad sa mga isolated nga mga pagulan tala sang easterlies kag localized thunderstorms. Mahina tubto makasarangan niya hangin, magali na sidangan, paamina na sidangan. Magadala sa makana itubtob makasarangan niya pagbalod sa kadagatan. At sa ato temperatura, nasa 26, tubtob 32 degrees centigrado. At naman, nagtuno dala sa isotsokay na sang hapon, magabot la kala 5:40 buwas sa aga. Kaya man pinakaling lakas ng panahon, gikan diri sa Iloilo Pag-asa, sa Lidepra. Awahay man kita sangkwan sa nga low pressure nga ginatanaw abi kung nagapadulong sa par. Sa atong nga monitor nga LPA, alas 2 kina sang hapon, na dissipate na inisa. Okay. So daw wala na chance nga mag-develop pa. Yes, natunaw na sa ang ini nga LPA kaga sa karon kung may mga pagulan, mga isolated na mga pagulan. Mr. Charlie Depra, sir, madamo nga salamat. Welcome, mayang gabi sa liwan. Mayong gabi, sir. Iloilo Newsline Weather Update. Dos minutos na nakaligad sa alas 8. Sa aton nga mga headlines, Lambda variant nakasulod na sa Pilipinas. 35 anyos nga babae natapikan, local transmission ang ginatanaw sang DOH. Wala mahatag nga mga benepisyo sa mga health workers nga ginpasalig sang DOH, ginwangal sa mga medical frontliners. Sa dugang nga impormasyon, dapat 4 ka mga ginakabig nga kawatan sa mga grocery stores nga tagamulo na dakpan sa mga pulis sa Dingli, Iloilo. Sweldo sa mga ginhire sang syudad nga mga health workers wala pa sa gyapon nagtupa. Spokesperson sang COVID-19 team nagpasalig nga tingwaan niya nga i-follow up nga ma-release ang sweldo sa madali nga panahon.
33 minutos na nakaligad sa alas 8 sa dugang impormasyon border restriction sa Valencia. Gimaras, ginbalik bangod madamo ang nagpositibo sa COVID-19 sa barangay Salvacion. Bilog nga syudad kag probinsya sang Region 2 o kan Cagayan Valley Region ginpaidalom sang DOH sa Alert Level 4. Sa dugang nga informasyon, munisipyo sang Nueva Valencia, Guimaras nagpanugyan sa mga pumuluyo nga magtiner sa balay bangod madamo ang na-infect sa COVID-19 sa barangay Salvacion. Kag mayara man kita karon nga report, 14 anyos nga dalagita ginaligar nga ginhimuslan sang kaupod niya sa inuman. Kag may ara man kita COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Trantay 4 minutos na nakaligad sa alas 8. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Gusto nyo magbakal sang preska nga isda? Kadto kamo sa Crossing Patio, Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Najama. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ila nga lutuan kamo, kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Gusto nyo man magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este Santa Barbara, Iloilo. My telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyahan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. 35 minutos na nakaligad sa alas 8. Lambda variant na kasulod na sa Pilipinas. Ini ang nakuha natong informasyon sa Department of Health. Yari ang confirmation, halin sa DOH kay spokesperson Yosek Maria Rosario Vergere. The data daw po, parang ano yung mga katangian ng mga Lambda variant natin, user? Well, the Lambda variant, according to the literatures, no, ang Lambda variant, sinasabi nila highly transmissible din siya. Merong ibang literature, sinasabi nila that it can be the same as the Delta variant, no? Pero tinignan namin kahapon, no, nung nagmi-meeting kami with our experts, yung kanyang spread across the 26 countries where it is already identified. Nakita natin dito sa 26 countries and mostly in Latin America na hindi ganon ang kanyang kabilis ang spread niya as compared with the Delta. Mas predominant pa rin ang mga Delta variants dito sa 26 countries na meron Lambda variant na identified. Second, sinasabi rin dito sa literatures na nakaka-apekto rin sa immunity ang Lambda variant, no? So it means that ito pong Lambda variant can affect vaccines, apparently sinasabi, no? Pero ang lagi natin pinapaalala, lahat naman po ng most of the variants of concern that we have right now, like Beta and Delta, affects the efficacy of vaccines. Pero ang laging sinasabi ng ating eksperto, aside from the level of antibodies na tinitignan natin for our vaccinated individuals, meron pa ho tayo nung tinatawag na cell-mediated immunity. These are the T cells na hindi po naapektuhan ng mga variants na ito. At ito po ay natitirang panlaban natin na dulot pa rin at bigay sa atin ng bakuna. So magpapabakuna pa rin po tayo dahil ito po ay effective pa rin sa mga variants na meron sa ngayon. Much you said, Ma'am Caroline Booking, what do you know so far about the first Lambda case and possible po ba na super spreader ang variant na ito? In addition po, since local case po ito, do you think this was due to a lapse in the quarantine protocol? Well, alam po nating lahat na itong mga different variants of concern or variant of interest. Let me just clarify, the Lambda variant is still a variant of interest. It is still not classified as a variant of concern by the WHO.
Alam po natin lahat na ang mga pinanggagalingan talaga ng mga infeksyon, sources, most common, of course, would be outside of the country and going in our country. Although meron din naman pong mga mutations na nangyari na dito sa ating bansa, katulad ng P.3 na dito po unang naitala at nai-report para po dito sa ating mga variants of interest and concern. Ito pong ating Lambda variant na kaso ay atin pong na-detect. This is a 35-year-old female. Wala po siyang simptomas. Siya po ay classified na sa ngayon as recovered. But of course, we are still validating and we are going to do repeat RT-PCR. So siya po ay currently nandun po dun sa lugar nila and we are trying to coordinate. Apparently, based on record, she is also pregnant. So yan lang po ang aming nakalap pang impormasyon sa ngayon. We are coordinating already with their city health officer para po malaman pa natin yung mga ibang ginawang mga aksyon. Although kailangan natin maintindihan na nung na-diagnose na po itong pasyente na ito nung July 22 through RT-PCR, the contact tracing and the other actions were already done. So hindi po tayo amiss sa mga ganyang aksyon kapag tayo ay nakaka-detect ng mga kasong positibo. Pag sila ay nag-positive sa isang variant of concern, and then we do community level interventions. Hanggang ngayon, binavalidate natin ang information. So as we have released our initial information yesterday, we are closely coordinating with the specific locality where this individual is. Ang aming most probable, it's a local case kasi nakita po natin siya among the persons in the community at kasama po siya dun sa na-sequence kasi apparently may cluster, kaya siya kasama dun sa na-sequence. Pero sa ngayon, ang aming pinaka-probable, na classification sa kanya, mukhang local case talaga ito. Ngayon, itong local case na ito, nasa Region 6 siya at amin pong binavalidate pa further lahat ng impormasyon na meron sa ngayon, kinukuha rin po natin yung status ng kanyang pagbabakuna. Thank you po, Yusek. From Specimen sampled, all regions except Caraga. So lahat po ng regions based on the recent run meron na, pero ang Caraga po wala pa ho kaming nadidetect. But it doesn't mean that they do not have the variant, ha? Katulad nga ng sabi natin, yung sampling po kasi natin ang ginagamit natin and it doesn't really cover that much, of the population for us to determine kung nasaan na siya sa mga regions, So ngayon we still assume na meron na rin and that is ito na yung mga actions natin na ginagawa. Thank you po, Yusek. From Ian Cruz, kamusta po ang mga isolation facilities natin, especially sa NCR? Paano po kapag napuno na ang mga facility ng LGU? Saan po pwedeng dalhin ang mga COVID-19 positive? Well, meron ho tayong tinatawag na referral network, Kaya nga po natin pinapagana ito. Meron tayong dapat navigation from our local governments, Sila yung unang point of contact dapat ng mga pasyente. Nagpalabas po kami kagabi ng mga hotlines ng iba't ibang local governments natin para dito po unang tatawag ang ating mga kababayan. Our local governments will navigate these patients. Kung kailangan po ng isolation or quarantine facility, yun sa kanilang lugar, doon po natin nilalagak. Pagkatapos po nun, meron pa rin naman tayong mga mega temporary treatment and monitoring facilities. Ito po yung malalaki natin na mga facilities na minamanage po ito ng national government and it is linked with our One Hospital Command Center. So ito pong mga kababayan natin na nangangailangan ng isolation and quarantine can also be admitted in these facilities. Sa ngayon po, we are still looking for other facilities where we can expand. Actually, nag-renew na po ng mga kontrata for the hotels na ginagamit natin dati accredited as quarantine facilities, ang ating mga concerned government agencies para madagdagan pa ho ito pong ating mga ginagamit na isolation and quarantine facilities. So sa ngayon po, ang ating TTMF utilization overall would remains at 22%. But when you look at the different regional utilization, specifically NCR, meron ho tayong 44% utilization among their TTMFs sa local governments nila. Ang atin naman pong mga mega temporary treatment and monitoring facilities, these are the big ones managed by the national government.
ang atin pong utilization for this week ranges from 60 to 76%. So ito po ngayon ay medyo pinabantayan natin dahil nasa 76% na po yung ibang mga facilities na malalaki para makita po natin kung saan pa ho tayo pwede mag-refer ng ating mga pasyente. Si DOH spokesperson, Undersecretary Maria Rosario Vergere. So mo to ang ilang pagpanghanda. Ti-confirm ya, nga ari di sa Region 6. Ang nag-positive sa Lambda variant. Pinatunan pa nila kung ano ang siniya nga epekto, no? Kahit sa Delta na natunanan sa ngaton nga mga eksperto. Pero kung parte sa Lambda, way pa sila sa nga tulid nga pagtuon kay nag-originate ini sa Peru. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Graphics Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unananggid sang Molo Plaza, sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyan ni Sir Manny Sanoy. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake, magkato sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kagpangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiyan namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba, bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. 45 minutos na nakaligad sa alas 8. Padayon kamo nga nagapamati sa programa Iloilo Night Watch. Palihog lang, Like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimmers Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. kay Lizer Servano da sa iya pamilya kag mga kilala ya sa Badyangan. Maayong gabi, classmate. Mayong gabi man kay Lisa, Marcy Verano Saspa, kay Olivia Saspa Marcelino, Rodeline Manayan Saspa, Jerome Filemon, Emily Tobiera Diadjo, kag Joy Pamusino Pioquinto. Sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Kay Mama 60 Babes, manager sang DYMB Love Radio. to you. Kay Peter Himinia. Kag belated happy birthday kay Gima Villanueva sang ABS-CBN sang una. Sa tanan-tanan nga nagaiwat sang kadlawan, happy birthday. Sa mga magahiwat pa lang, advance happy birthday. Happy birthday sa tanan! ...48 minutos na nakaligad sa alas 8. Nagapamati kamo sa Iloilo Newsline, kag dugay-dugay
may mga balita kita nga aton hatagan sang pagtamod. Pero i-check nato nanay, ang aton nga Newsline live and direct sa probinsya sang Guimaras upod kay Newsline Danny Villases. Paliog standby. Dan, please come in. Yes, Jano. Sorry mga balita. Ako rin natuwa na kinilang adlaw. Sabay niya sa province of Guimaras. Ang mag-utod rin kung man sa hindi pagtitihan ay inaway sila nga duwa kagabi. So isa sila ang napatay. Samtang kay nagilamang nakakontak kita sa kay Vice Mayor Attorney Paul de la Cruz. Kagin confirm niya na nagbalik ang boundary checkpoint kagduman ang pag-lockdown sa Barangay Salvacion. Starting yesterday, no? Tapos nag-start. Tungkol sa madamo na mga subject kung ang naging positive, no? Sabay niya sa COVID-19. Kaya nato na kamtan si Vice Mayor Atty. Paul de la Cruz. Kay si Mayor kay na Manny Galila, naging katuan man nga importante sa ginagapikurar sa Vice Sinisang para iya sa banwasa nga Nueva Valencia. So, ginkonfirma ni Vice Mayor Atty. Paul de la Cruz na nagbalik ang checkpoint kahapon. Ini sa mga nagkapadulong sa panuwasang Nueva Valencia, kagsuman ang nagapagwa, in and out, kinara kita witness kita sa maging check-up ko kayo na sabay sinisag na pagbalik sa boundary checkpoint. Inigat kayo sa katiyuan, magandang ang Nueva Valencia, sa kay Vice Mayor Paul de la Cruz, naglambot na sa mga 100 plus ang mga arasbong sa active na positive ng COVID-19. Kaya wala pa kita kinanatwa sa pila ang na-admit kag sini ang development. No? So may time na karon willing siya nga sabat karon kunin mo sa Matogan kag siya maka-speaker to sini. So konfirmado nga ang Barangay Salvacion lockdown ini starting yesterday kag posible mga 1 week or depende ni sa station kung saan nila balik ang normal nga pag-operate o kung balik sa dati ang Barangay Salvacion sa Banuasa ng Nueva Valencia. So may time na karoon dyan, pwede yung matawagan si Vice Mayor Paul de la Cruz. Now, sa Japon sa Nueva Valencia, bangod sa hindi pagkidihan ay isang mag-utod, naglambot ini sa ilang pag-rinaway, pagpatay sa isa, tungkol sa hindi pag-indihanay. So, nakuha kasi ng report, kaya kita nga nabalhag sa police blatter, pasiman sa kaluwan ni Police Chief Master Sergeant Orlando Castellano, ang police investigator, and of course, sa kay Police Master Sergeant Shirley Haro, na mo in charge, investigador sa sining insidente, na natabo ini sa bayan sang sitio o kaya medyo madondon gawa na tabo ini sa bayan niya sang Barangay San Roque sa Banuasang Nueva Valencia Guimaras nga siliin ang duwak ini ka mag-utod nga mosanday Roger Tunstila. Pila sila ka bilog na? 42 ng edad, yes. Pila sila ka bilog? Dua na sila mga utod na kinaway. Oo. Di mag-utod So, ang biktima amo si Roger Tunstila. Igapoy, 42 ng edad, Otero, sa barangay Sitio Kuman, sa barangay San Luque, Nueva Valencia, Guimaras. Ang suspect niya mo, ang utod niya mo si Porfirio
Tursila Igapoy, 24 edad, sa Soltero man, pang-amo nga barangay. So, there is ato ka na pagmangkot kay Police Sergeant Charlie Haro, ining mabuting ini, may madugay na na hindi sa itindihanay. Pag naluntad gabi, mga pasado alas 8, nag-abot ng biktima. Sa diin, may luntad ini pag-itindihanay sa mga utol. Pagin buno sa biktimang ini ang yan na magulang. Sa diin, mga pilas, mga utol. Pag ulihin na tinuan na kuha ang kutsilyo sa magulang kayo Turisilia sa ginbulo sa mga pangod igo ini sa nato nga bayan sa dughan sa masiling nawala nga bayan sa dughan sa masiling back portion sa lawas ini sa ginala sa may Alibon sa may Dr. na ba provincial hospital apang gindeklara isa nga on arrival, no? Kaliwat ang biktima mo si Roger Torreselia Gapoy, 22 anyos, soltero. Panghud sa sining suspect nga mo si Porfirio Torreselia Gapoy, 24 ang edad sa uman nga lugar. Ang gitunaan sa sining paglinaway ng tunga sa kamatayon sa mangod tungod man sang hindi pagdinihanay sa mga utod halin pa sang una. Doon naman sa kay Police Master Sergeant Charlie Haro ang police investigator na na-assign sa aksyon o kung siya dyan. So, amoy no? May time magulong mo na contact si Vice Mayor De La Cruz. Agad niya makapatag sa sindugang pagit. Sige lang, Dan. Testingan talang karon. Yes, Testingan talang galing karon, Dan. Kay may lalagson Okay. pa ko. So, muna ito mga malita, alibri sa province of Guimaras, Danny Villases, para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Danny Villases nagikan sa Guimaras. 56 minutos na nakaligad sa alas 8. More power Iloilo, bringing more to life. Gapangita bala kamo sang rehistrado nga veterinarian agod mapacheck-upan sang inyo mga kasapatan. Pangitaan nyo si Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kagiban pa nga mga sapat. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalan nyo kay Doc Ronnie Galia. Mayong gabi kay Ruben Asistido, kay Love Soberano, J. Tanate Campos Sagrado, kag Vic Guardapis. Kag palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Guimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. 57 minutos na nakaligad sa alas 8. Ipabati tanay sa inyo ang ato nga interview sa Hipis ang Dingli Police Station. May kang tanan ni sa mga nagkaladakpan nga ginakabig nga notorious nga kwanto kawatano nga taga San Juan na Mulo. Dito sila nangayaw sa variety store sa Banwas ang Dingli. Pero nagkaladakpan. Yari si Police Major Juna Galitsa ang Hipis ang Dingli Police Station. Oo. O, balibuhain sila. Inano na mo. Oo. Pero sir, paano na-tikma nyo ni sila, sir? Ang taga-syudad na? Nagsulod ini diri sa 7-Eleven mo. Tapos, nakitaan ini sa CCTV, isang nagamonitor sa CCTV. Tapos, ginsita ini sang gabantay na babae. Ang tong babae, ginsita niya.
So nagdalaga nini siya no. Pagwa, bit ang mga nadala nga mga items. Sa damo ili na nakuha ni nga mga items so mga sigarilyo ni, damo nga mga sigarilyo no. Kuha Oo. sa 7-Eleven nagbili na rahay pa sila ni isang pa pero ginakuha yun nila itawagan ini isang responde diri sa police station natakpan gini niyang babayi no tuwa ka babayi kagang lalaki to nga isa man nga kakusaba Manila so may nagahulat na nga taxi ini sila lunsay puro tagamulo ini sila Oo. Anong so mo kanina Anong mga ngalan nila? Sabi niya itong investigator na no? O anong mga pangalan nila? Ang babae, ini si Janice Perez alias Tata, 34 anyos, single, taga San Juan, Mulo. Ang isa ka babae, si May Giz, no? Ang May niya, M-A-E. 24 anyos man ini, single, taga San Juan, Mulo. Ang lalaki, si Dave Buenape, 22 anyos, taga Santa Cruz, Mohon, Aribalo ini siya. Ang driver sang taxi, naging kargahan nila tani nga gahulat sa ila, kargahan nila sa mga items nga mga ginpanguha nila. Amo ni si Joseph Francis, Paul Apolto. Joseph Francis Paul Apolto. 34 anyos ini, taxi driver, residente sang South Pundidor, Molo. Ano nga taxi yun, sir? Ano ini, crosswind ini nga pangalan sini. Bali lang kay Grabe, may getaway vehicle sila. may getaway sila no. Suspectedly involved din mo kay pareha sila anong himuon yan sa pagmamasada nagkambal nga naulat siya. Is some Transpo Operators Corporation. Some ini. Some ang pangalan. Trans? Some Transpo Operations Corporation. Wow. Ginpamangkot mo, sir, nga ginhire siya? Yung pamangkot ko gani, ang balyag, na kataon lang ko nung pamasada siya, nag-agyan niya dire. Tapos, ginhire siya, mo itong nagbaisay ko na sila sa ano. Ang ko imposible naman nga magkadto dire ang Tagamulo, tapos ang mga shoplifter, puro ng Tagamulo. Usikan gid nila usikan nga gid cellphone nga makatugid at bingle kaya kay imposible nga nagkataon ba nga ang mga shoplifter tagamulong tapos ang taxi driver tagamulong ang mga nakuha nila sa lunsay sig mga sigarilyo kaya may mga grocery items man to ng mga nakuha. Kaya ginapasa-pasa nila yun, no? Pag nakuha nila to sa, no? Ipasa sa isa. Yung ginagulo nila ang atensyon sa mga, sa mga nagabantay. May mga nakuha. May gwardiya gali? May gamonitor man sa CCTV, pero nahalata sila. Kaga nakitaan. Amo to nga naharang, pero nagdalagan ini, nagbilirahan pa sila. Kung pinimo nila gali, sir, pasabilis? Nang bali manguha ang isa, tapos ibilin dito sa isa ka lugar, tapos kuhaon man sang isa.
Supasa bigos gali ang Oo. panahimo ni. Oo. Ano ini no, ang Im and Me Variety Store dire sa Dapudaw Street, Barangay Poblacion, Dingle, ang yung sulod nila. So, Malapit ini sa 7-Eleven na kuan, na grocery store, store. variety store. Oo, variety store. So, hindi gali iya nga total yung sa 7-Eleven, kundi isa na ka-grocery store, variety store, nga malapit lang sa 7-Eleven. Oo, malapit sa 7-Eleven na variety store. Oo. M and Me Variety Store. M and Me Variety Store. I see. So, at least nakuha sila, sir. Apat tanan sila, dalang driver. Oo, hold na namon pati ang driver kasi dahil daw kaduda-duda mo dahil isa lang sila kalugar Oo. sa Mulo. Mhm. Pag ang gidili sila ini sa kwan mo in the act caught in the act sa CCTV camera. Oo. Ang isa sa suspect nga amo ni si Janice Perez I see. na gakuha sang isa ka rim nga mga sigarilyo dito sa box. Oo. Pag immediately lagas ang ini nga suspect. Oo. Kag na recover sa iya ang isa ka bag na may mga sigarilyo sa sulod. Oo. So, Pag maano na tali sila ni. kunway ito, way sang operator sa CCTV, nakapalagyo pa sila. Kapalagyo gid ini sila kay may nagahulat na nga taxi dito sa Buwa. Oo. Oo. So, mahimo nga ni nila, sir, sa ibang nga mga kabanuhanan, ang ini nga modus, daw sinindikato na gali ni. Maaari nga nahimo na nila ini no gan mo gani nagapanawagan kami sa ibang mga store mga store owners naton kasi nga may mga nakulangan sila may nakawatan sila sa ilang nga store kay wala nila malata i-review nila ang ilang mga CCTV. Oo. Dahil base pati sila na biktima man nila sila sinigay daw halin pa ini sila sa Saraga. Tapos palipat-lipat ini sila no. Oo. Hindi lang isa nga kuan nga mga store ang ginasulod nila. Palipat-lipat sila sa mga ginasulod nila. Oo. Ang ilang mga picture, sir, ara na sir sa site sa Tingli Police Station. Sir, ari ang mga kuan man nila. Hindi sila picture sila sa nila na posting nyo na kay para makuha namon, sir. Para ang mga picture nila, mga rags sa Rags Gallery. Oo, ang ila picture na bala nga nakuha na sila daso na post Nakuha sila. nga type sa email Facebook. Ari sir. Oo, sir. Okay, bali picture nila, sir. ano lang namon sa ano nyo sa kung may messenger ka mo Oo. Si Police Major Jonah Galitsa. DP sang Dingli Police Station. May kang tanan sa pagkadakop ni sang apat tanan ka mga sospitsado. Duha ka babaye, isa ka lalaki, ka plus driver, sang taxi, apat tanan sila. Tiambal sang taxi driver, linya tinagyan ko lang ni sila. Nagpapara. Daw pariho man style mo sa sang ginold up ang East-West Bank ba? Tapulo pariho man style mo sang mayara nga insidente, no? Dira sa distrito sang Lapas ang una pa ba? Pati ka sir, Galitsa, totoke. Kay ina nga style, nga sila nga ginhapit ya lang, way sa makaybalo, dugay na ina nga istorya. Ha? Dugay na ina nga modus, dugay na ina nga alibay. EDS Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City.
Nagabaligya sampartahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. CL Diaz Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay maapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Mayong gabi kay Ta Cheryl, kay Tututong, Tuto Child, kay Bibi, kag daraman sa pumuluyo sa Barangay Bagakay, kag kay anuman Junjun, kay Nang Vian, kay Nining Lucet sa Cavite. Mayong gabi. Yara na sa atong linya. Si Nueva Valencia Guimaras, Vice Mayor. Attorney Paul Vincent de la Cruz. Attorney de la Cruz, mayong gabi, si Johnny Diaz, upod nimo, kag si Sweet Don, welcome sa Iloilo Newsline. Mayong gabi gid Sir Johnny, mayong gabi gid sa tanan nga nagpalamati sa Iloilo Newsline. Oo. Sir, i-confirm lang namon ni, tuod ni nga subject sa lockdown, ang Barangay Salvacion, Nueva Valencia, Guimaras. Anong rason? Yes, matuod na Sir Johnny, no, as of noontime yesterday, ginpaidalom sa total lockdown ang Barangay Salvacion tungod sa sudden spike sa COVID cases sa nasambit nga barangay. Oo. Ginabulubanta mga pila tanan ang mga na-infect sa COVID-19 dira lang mismo sa Barangay Salvacion. Sa latest data, Sir Johnny, as of today, may ara na 54 active cases ang Barangay Salvacion. Oo. So sa 54 lunsay taga Barangay Salvacion lang pila diring active nga kaso, Vice Mayor Paul. Turo gid ni siya active cases, no, ang 54 out of 102 active cases sa bilog nga Nueva Valencia, 54 gid ang ara sa Salvacion. Oo. Daw nakibot kita nga gulpi ini nga nagsaka ang numero sa mga na-infect sa Barangay Salvacion. Ano ang ginhalinan? Wala lang gid ako sa position, Sir Johnny, no, nga i-determine gid ko no ang cause, although ang Municipal Health Office may ginasundan nga ang gulo kung sa diin gid posibleng naghalin ng ini nga kaso. I see. So, ang ining 54, ara na tanan sa quarantine facility sa Nueva Valencia, sir? Tungod niya nabuta ang primary quarantine facility, Sir Johnny, no? Ang iban ni ginbutang sa isolated nilang mga balay, gin-make sure lang namon naka-enclosed or naka-separate ang ining mga balay sa neighboring household para mapasigurado nga wala na sang close contact sa nasambit ng mga balay. Oo. Sa 54 ka mga active cases, pila diri ang asymptomatic, Vice Mayor? Come again, Sir Johnny, medyo choppy ang akong signal. Siling ko sa 54 ka mga kaso sang COVID, pila diri ang asymptomatic kag symptomatic? Fortunately, Sir Johnny, daw almost ini sa ila asymptomatic, no, kay kung mag-symptomatic ini sila gina-refer ni sila dayon sa advanced quarantine facility dito sa may San Miguel. Oh, I see. So asymptomatic sila kagang ang ining barangay gin-isolate na subong may gwardiya na nga mga pulis naton. So yan, ito again, medyo choppy ang imo sulod. Siling ko, sir, ang ini nga barangay gin-isolate na may gwardiya na nga mga force multipliers kag mga pulis. Yes, Sir Johnny, no. Nag-meeting gilayon si Mayor Manny Galila sang Domingo, gin-request ang mga katupad nga barangay, ang Lapas, San Roque, Lanipe, kag Lukmayan,
kag nag-establish ang border checkpoints kag as of noon yesterday activated na nino ginabantayan na ining mga border checkpoints. Oo. Considering nga under sa GCQ ang Guimaras Province, nakapikto ini sa inyong turismo ang pag-spike sang numero sa mga na-infect sa Barangay Salvacion na Vice Mayor de la Cruz, sir? Dako gid ang epekto sa Johnny kay effectively nag-issue sang executive order si Mayor nga only essential establishment shall be allowed to operate. Ang tanan nga establishments niya for leisure sarado gid. Oh, sige. So, mga essentials lang ang abyerto. Yes, that is correct, Sir Johnny. Okay. So sa mga pumuluyo, may ara kamo nga panugyan Vice Mayor de la Cruz with regards sini sa pag-spike sang numero dira sa Salvacion kag kaiping pa nga mga kabarangayan. Yes, Sir Johnny, no. So pangkabilugan gid ni nga Nueva Valencia ang panawagan sang LGU nga sundon gid ang isolation or containment measures nga ginapatuman sang LGU, especially ang strict stay-at-home policy. No? Nga kung hindi importante pagwa sa puloy-an, ginaabiso gid nga magtiner sa puloy-an. At the same time, sa subong nagapatuman sang liquor ban ang Banwa, so ginahinyo gid ang kooperasyon sang tanan, no? Kay may mamonitor kami sa gihapon nga nagapasaway, pero hindi na masarangan sang PNP kag barangay nga bantayan pag isa-isa. So sabay pa nga ang pumuluyo na ang mag-obligar sang mga kaugalingon nga disiplinahon. Kag sundon ang mga measures. So kabay pa nga magkooperar lang tanan kay para man ni sa mga pumuluyo sa kagilabi na sa mga taga na Nueva Valencia, Vice Mayor. Yes, that is correct, Sir Johnny. No? Amo lang bigla ang pamaagi nga mapanugpo ang kaso kung kooperahan kag bilugan sang tanan ang measures nga ginapatuman naton. Oo. Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz, sir, madamo nga salamat sa tiniyon nga ginhatag ninyo diri sa amon sa Iloilo Newsline. Good luck sa inyo nga mga lideres sa Banwa sang Nueva Valencia, Guimaras. Madamo gid, Sir Johnny, madamo nga salamat. Mayong gabi. Madamo nga salamat sa kay Atty. Paul Vincent de la Cruz. So mo tong ilang nga pagpanganda. Ang makon mo gulpi nag-spike ang numero sa mga na-infect sa Banwa sa Nueva Valencia, partikularmente sa Barangay Salvacion. So sa mga pumuluyo, hindi ka mo lang magpasaway. Kaya ang ginapatuman sa inyong mga lideres para man ina sa inyong tanan. 16 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Sa mga nagapamangkot partito kuno sa nangawat to sa dingli nga taga San Juan, ara na ma-picture? Pwede man na post naton da para makita nila nga nangayaw to sa kwano kay nagambal ko kay Major Juna Galitsa ipisa nga dingli nga mga kita pictures, no? So i-plaster ta lang ni karon, no? I-plaster ta karon ang mga pictures ni sang mga nangawat to sang sigarilyo kay iban pa nga mga items to sa M&M variety store sa Banwa sang dingli. Mayong gabi kay June Casquite Macuro, Bernard Ignacio, Rona Amaba, Cirilo Tupas, Nejima Tupas, Digol Panes, Josie Lagman, Julian Bautista de Celos, Martin Bautista, kay Romel Santa Ana, Angel Mine Alave, Hazel Calataro, Joanna May Gumbok, kay Eileen Sanjes Sorsano, Rovan Alave Adjo, Orly Cabalfin, Eda Joy Bono, Ferry Paz Rojo, Juris Jade, and Pat Marshall. Kag sa aton nga mga ka-newsline, palihog like,
Share kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. 18 minutos na nakaligad sa alas 9. Nagapamati kamo sa gyapon sa Iloilo Newsline. Naka-standby ang aton ka Newsline live and direct sa Cagayan Valley Region upod kay Newsline na Alex Saspa. Kayang bilog nga syudad kag probinsya sa Cagayan Valley ginpaydalom na sa alert level number 4 sang Department of Health. Kag may ara na nga pagpanghugot sa iban nga mga kabanwanan nga sa una daw okay lang. So bung hugtanay na to sila. No, hugtanay na. Plus, i-check man natong karon ang 14 anyos ni nga dalagita nag-upod sa barkada ya naginom-inom, ginimuslan. Kanyos line Alex, palihog standby. Kanyos line Alex. Kanyos line na Johnny, ginpasaka na sa alert level 4 o high epidemic risk classification ang bugos nga rehiyon sang Cagayan Valley o kon Region 2. Suno sa pinakauli nga data sang DOH Region 2 kahapon August 15, 2021, ang mga probinsya sang Cagayan, Isabela, Quirino, kag ang Tugigaraw City, Ilagan City, Kawayan City, kag Santiago City, ginpaidalom sa alert level 4. Buot silingon sininga diretso ang pagtaas ang numero sang aktibo nga kaso sa sininga mga lugar sa sulod sang duha ka semana, kag mataas ang healthcare utilization rate sa nasabit nga mga lugar. Ang Kawayan City napaidalom sa kategori nga critical epidemic risk classification bangod nag-abot sa 231.03% ang pagsaka sa mga aktibo nga kaso sa nakaligad nga duha ka semana. Ang probinsya sang Nueva Vizcaya ginpaidalom sa alert level 3 o moderate epidemic risk classification. Samtang sa alert level 1 o minimal risk epidemic classification, ginpaidalom ang probinsya sang Batanes. Samtang ginapahanumdum sa gyapon sang Department of Health nga padayon ang pagsunod sa mga minimum health protocol kag padayon nga magtiner sa sulod sang balay kung hindi man lang importante ang kadtuan sagwa. Sundon sang insakto ang pagsuksok sang face mask kag face shield kag permi maghugas sang kamot. So hugtanay na karon na Kanyos Line Johnny, ang Region 2 bangod kay bugos nga region ang ginpaidalom na sa alert level 4 or high risk epidemic classification bangod ka kadamuan sang probinsya kag syudad, madasig ang pagsaka isang numero isang kaso sang COVID-19 na Kanyos Line Johnny. Resulta pa ini siguro nga may mga kaso na kamudera sang Delta variant, posible nga mo ni nga ginbatak nila sa alert level number 4. Roger, amo nang isa sa mga basihan na nagdubli hugtanay ang mga checkpoint diri sa Region 2 Kanyos Line Johnny, labi na gid sa mga boundary sang mga probinsya kag boundary sang syudad kag mga banwa diri sa Region 2. So, along-along gid kamo nada?
Ti anong matabo da sa mga ayuda? Nagtulupa naman sa mga pumuluyo. Sa mga ayuda, kanyos lang dyan wala man nga pabaya ang mga provincial government, kag Subuman City government, nag-coordinate sa DSWD, agad matagaan sa mga ayuda, ang mga pumuluyo nga hindi na makagwa sa ilang balay. Kanyos lang dyan Oo. So mas mayo na at least mayara sila nga mga support nagikan sa gobyerno. Ang importante malang na nga may suporta kay kung why na suporta laban-laban ng iba na mangita pa sang ila nga mga kinanglanon na Newsline Alex. Roger, kanyos lang na dyan So, sa ilo kita diri sa probinsya sa Quirino, kanyos lang dyan kining natabo nga 14 anyos na binatilyo lalaki ini kanyos lang dyan ginrape sang iya kainuman diri sa probinsya sa Quirino. Dayon niya ginapangita sa otoridad ang suspect na nag-rape sa 14 anyos na lalaki sa Quirino Province. Ang suspect din kilala kay Emerson Ruiz, 35 anyos, kag-residente sa Barangay Villasor, Madila, Quirino. Suno sa biktima sa July 18, 2021, sa kaagahon, nakainuman niya ang suspect sa nasambit na barangay. Gumawa sa investigasyon sa Philippine National Police na sa natabo ining insidente, pila ka minuto nga nadulaan sang signal ang ginagamit na cellphone sang biktima. Gani nangita siya sang location na may signal, pero ginsundan sang suspect, kagintayaan sang matalong nga bagay, kaginahangbalan nga maghapa. Tungod sa sobra nga kahadlok, wala sa mahimo ang minor de edad, hindi sundo na lang ang ginatubo sa iya sa suspect, kag nagsugod ang pagmolestya. Nangisog ang biktima magsugod sa iya lula kahapon nga adlaw kag gilayon. Nga nagkadto sa pulis para ipahibalo ang ginhimo nga krimen sa suspect sa iya nga apo. Suno pa sa report sa Police Regional Office 2, naging pagkakaan sang kaso nga rape in relation to Republic Act 1716 Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act ang suspect. Samtang na alarma man sang Philippine National Police Regional Office 2 ang tanan nga police station sa region para madakpan sa glayon ang suspect na nag-rape sa biktima kanyas lang dyan Napasakan ng kaso. Roger, kanyas lang dyan Okay. So ang subject ni preso na. Sige na pangita pa kanyas lang dyan Okay. So thank you so much sa kanyas line Alex sa halong-halong gid. Roger, kanyas lang na dyan So ini nga report pinadulong sa inyo sa Aklan sa Ibertec, Piso Wi-Fi, nga namtan sa Port Chris, Aklan Village, Dipon, Quirino. Alin diri sa Region 2, Cagayan Valley. Ako ang inyo kanyosline, Alex Saspa, para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Kanyos Line Alex Aspa live handirek sa Cagayan Valley Region. 27 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. Sa mga listeners naton, mga viewers kag sa mga kabarangayan, kung mayara dira nakitaan gamo nga nagapangawat kuryente, sige day report nyo sa More Power. Araw-araw na mga awat pa sa angin panubuan na sang 3 pesos 50 centimos niyo o 55 centimos ang per kilowatt na mga awat pa. Sobra naman na umagamusin na.
Load Lift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Mayong gabi kay Erwin Alison Magarzo, May Rapita, Hernani de la Cruz Galvez, Karam Estember, Oliver Sarabia Harjelin, Rito Chiva, Josan Bautista, kay Nong Nonoy Mark and ng Roxanne, Yana and Johan, kay Bebs Villanueva, Norma Briza, Henry Vargas, kay Kagawad Melanie Regacho Cabalonga, kag Kagawad Amin, kay Barangay Treasurer Amelia Bautista, kag Barangay Secretary nga si Eva Galiofin, and Kagawad Betty Malion Talavera, kag man kay Kagawad Rita Hurtado Lanasco. Kag saliwat sa aton mga ka-newsline, please like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Kag palihog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa mga listeners naton sa Pamilya Cordova, Pamilya Tribunal, mayong gabi Pamilya Malion, Yokari family, Prado family, thank you so much. Kagadiraman kay Kap Ising, mayong gabi. Kay Toto Pinanda, kay Kagawad, kag sa mga tanod, mayong gabi sa inyo. Diraman sa Pamilya Magbuo sa Mandurriao, no? Sa dirasag ano na dagani Unyati Dilion, sa Pamilya Magbuo kay Naipureta Magbuo da. Sa mga kabataan niya, salamat sa pagmonitor diri sa Iloilo Newsline. Like, share and follow lang kag palihog subscribe sa YouTube channel, i-share lang da nga i-subscribe nila ang YouTube channel sa Iloilo Newsline. 30 minutos na nakaligad sa alas 9. Kay Torly Cabalfin, kay Engineer Kinoy Aligayen, kag Ma'am Gladys Aligayen, mayong gabi sa inyo nga tanan. Diri kita sa pabati sa inyo. May kang tanan sa alboroto ni sa mga frontliners, no? Sa mga health workers, partikularmente dito sa Metro Manila, nga tubtob subong wala mahatag ang ilang mga benepisyo. Ang iba niya nag-enjoy na parte sa bayanihan to nibla, no? Kundi ginambal na gina ni President nga mayara sila nga mga benefits nga makuha ang aton nga mga medical frontliners. Pero ang natabo hasta lang sa pasalig. Why? Sa gyapon nga nagtupa ang ginpasalig si ila sang Department of Health. No? Department of Health, parte ini sa mga benefits. May mga sentimento nga nagwa na. Nagpautwa sila. Kaya hindi na nila magwanta, nastang duty high nila doon, hindi magwanta. So, yari si Yosek Leopoldo Vega, sang DOH, bilang sabat, may kang tanan sa sining reklamo sang mga medical frontliners. Daw po ng Alliance of Health Workers that the DOH is lying due to unpaid benefits at lagi na lang daw nagpa-promise pero hindi naman naitutupad. They also allege the Secretary of Health being corrupt. Ano po ang masasabi natin dito? Well, we have been trying to talk to them, the Alliance of Health Workers. Every time that there is a demand, we'll try to resolve this. We have been doing this for several months, specifically on the compensation, SRA, hazard. And we're continuously doing so. So I think that it is their right to complain, but we also make sure that we will be able to
to talk to them and and also work out some mechanisms wherein they will be able to also be given those privileges. Si Yusek Leopoldo Viga. So mo tong sabat niya sa mga frontliners. Pero para sa mabalaan nyo tanan na rin pagalburuto sa mga medical frontliners. Ang ilan ng ari-ari o kung presidente ni Goro. Mga nurse ini siya. Hindi bla? Boy? Nurse ini siya. Nga daw hindi naman magwanta nilang duty ay mo. Kag daw hindi man magwanta, ang pasalig nga tubtub subong wala nagtupa. Dumating na virus na parang ayaw mo na talagang pumunta ng hospital, ayaw mo mag-duty. Kasi nga dahil sa takot at dahil sa sa risk na makukuha mo in line with your duty, but wala kaming choice. Gano'n man kahirap kasi nga trabaho po namin to, it's a call for our duty. At nagiging mahirap po siya kasi yung suporta ng gobyerno hindi po namin natanggap. Kasi yung mga benefits na yun is wala po, zero. Benefits yun zero. Why magtupa? No? Hasta lang sa pasalig. Why nagtupa? Di amo ning ilang nga ginapanawagan. Kay DOH Secretary Francisco Duque nga tindugan ang ginpanghambal la, ang ginpasalig. Kay kun hasta lang sa pasalig, warat datsoy ni. Tingin ni pasalig-salig, may pareho man na di syudad bro. Pasaligon na kamo nga, swelduhan tapos wala. Mayari na di. Ngagin pang hire to lang nga mga 800 ka mga medical, mga health workers to. Titub-tub subong, ara ng ATM, pero sweldo wala pa sa gyapon. May pareho na di. Aring sa bato ni Mr. Jack Conlo. Sa mga way maswelduhan, mati ka mo kay Mr. Jack Conlo. Ari sa parte sa sweldo. Kina-process na ina sila ang ilang payroll. Kag actually, ang problema sila hindi ang atong gobyerno o ng atong pag-process, no? May kundo, may portay na. Dahil mo ang problema sa dira, kaya iban sila sa ila dira, wala pa sila sa BIR na wala nga daw team number siguro na ako ng form 0605. And then, iban daw medyo late na nakaperma ang kontrata, ang iban daw late man nakahatag sa nila DTR. So sa payroll, may mga batch na tamo kamus na dira, no? So kung isa lang ang hindi pakahatag, hindi na siya ka-proceed ang inyong payroll. So, amo na siya tuloy ang problema na nakita dira, no? Ang mga DTR, mga contract yan, medyo akusta na, no? Kasi anytime kung may simpo sila yan, makasign na obra. Ang medyo madugay lang idan na dapat tagaan din simpo, amo ni ang process sa BIR na number, no? Doon yung number na. Kay importante nila, no? Unang nila pangita sa accounting procedure na sa ating gobyerno, na dapat may anak dito sa BIR na number. So, daw siguro natin man ang series of lockdown kag ECC sa atong syudad, no? So, lalo mga natabo. But subong, ang akong information, tingnan ko natin ang sa city health natin, no? Ang gipang hire, ara naman ang ilang papers, dito process na. Bisan ng iban daw pending pa ang ilang yapon ng mga kinalanon na requirements, pero getting one gid niya, base pa man lang mahayop kada makaproceed ba ng ila payroll. Oo. Kaya ang sa ako nga interview nagligad ay daw ay gid sila kapugong guro magapa interview to bla.
na-process ara na kuno ilang mga requirements hasta 0605 nga muna siling ko nga daw iya man iya ka negosyante nga ginakuha nga certification pero nagabayad sila to para makakuha man sa nga amo sinasta pag authenticate tabi no pag perma pa sa abogado ara na ang astang ilang nga ATM nga card. So mga 3 weeks na ang hambal kuno sa ila sa taga City Health ara na kuno sa accounting nagligad pa. So 3 weeks na nga nakaptan na nilang ATM way yapon unod ang ilang ATM card. Balano mo ni siya, ang process again, ang process why ginapatugayan, no? Ang process basta kumpleto, ang papel why na dugay, no? Sulod ginadayon ang process. Balano mo ang bago kayo na, bati sa batch nila, bala, may isa, duhaw, may bibila na sa batch nila nga, sa ila nga payroll, kag bati bala nga wala pa nasa may kulang. So wala na muna siya, no? Kung isa ang inobra pa sa ako, no? Inobra na isa, under sa akong mga job hires kung doon kadugay gidya sa isa ka tawo or duwa na pipila nga kadugay ang forward ng ila requirements gina-drop na namon gusto ng takson sa kanya nga batch ng payroll para makaproceed ang mga kadamaan o pwede sa iya payroll. But kinsa ko man na siya, I think doara na no nakasulod na. Amo na siya no daw ang ako nang to is do may mga kulang abi sa DIR na number ang mga hindi na sa individual nga ikaw na isa i-process no may batch ka mo so bakit na napiktukan na sila sa food na nga batch. So nanahon naton but rest assured ara na no anytime soon masulod na sa ilang mga ATM ang ilang mga pero amo na sa balaan na partner yan ni Diaz ang problema kung mga bago kami sa City Hall. Amo gina kalabanan actually amo na no may delay gina basta first time but after sang una na nga sildo ang sunod na mas bisigi naman na, no? So, usually, sa experience ko, usually, isa, 2 ka bulan, di ba nagadali? Kag, bisan gani magtournamente, ikaw ang regular, ikaw, mas dugay man relation, no? Because ang process ng paper na pagsulod sa ngalan mo sa aton na system. So, wala muna, no? Katabo na, bisan din, no? Bisan sa diin nga gobyerno, bisan sa hospital, actually, bisan sa mga ibang province, no? Katabo mo na sa ila. So, pero why ginaya ka pabayaan city government? So, hindi ayan ni subject mapiktuhan ang aton nga mga vaccination sites kay ang iban kuno sa ila naguluntat na lang kay why na bisan inuplite why nagapinanghulam kuno sila sa mga kilala nila makaiping nilang balay daway nagid sang hulaman amo nga why sila sang inuplite amo naguluntat kuno iban hindi mapiktuhan atong vaccination sites ni. Ay, yun ang napagkaroon natin vaccination site sa partner Ganidea. Actually, ang vaccination site yung nagigigil na, no? So, kung iba, hindi na yan magbalik, hindi na sila kasi natabuan, no? Unfortunately, ang process ang atong payroll system, amo na, basta first time ka, hindi naman ang lapses sa gobyerno, kaya ang gobyerno, yan ang mundo na mo. Ang process yung masulod ginasaya. Ang problema, sinadara ang requirements, no? Hindi na yan pag-process ang requirements. Ang sinaantayan na, hindi man natin pwede nagtawo ng requirements, kaniguan man ang aton nga syudad, ang aton city government. Well, ang aton lang timuan na ara na no. Actually na discuss sa kanila naton tungkol sa aton mga health head. Kag sila kanila mismo gusto na nila kanina kung pwede lang no mga sunod ginadayon galing kay baod man kita sa guidelines gitno sang paghatag sang sildo sa mga tiyado sa gobyerno. Insakto tong imo nga mga nga remedy mo nami to nga kun base miara day to nagapabuyan-buyan sa pagprocess kuno na ilainon sa iya unahon to yang nakauna na process nagliligad pa kaga mo yang unahan naon sildo hindi blasar. Yes, sabi na ang nga process sa pagiging muno na kay sa discussion. And Matthew Brown na kung dumiyara, hindi na medyo kadugay dito wala sa choice sila kada para makapasidya ang mga naka-comply ng mga pag-process ng ilayang mga requirements. Si Mr. Jeconlo, ang spokesperson sa COVID-19 team, may kang tanan sa sininga reklamo sa mga health workers nga tubtub subong wala masuldoan. Di ulat-ulatan nyo lang kuno. Kay gin-process yan na ginambalan niya na tukinang accounting nga kung may mo dasig-dasigon man. Di rason nila nga iba mayara kuno kamo
nga upod nga ba way pa maka-comply. Di kuwaon nang yang ngalan niya ang mga nakatapos siya mo lang tuunahon, hindi kayo pa ang konsala sang isa, tanan-tanan sila ya pinahani mo, hindi naman na sa insakto. Hindi naman na insakto. Kung ang isa na niya basi may ara na siya nga inog panggasto, ating iba niya gahangla, iba ni ginagutom na. Madamo ang ng mga nagpinangutang na para lang nga may ara nga inugpliti, maka-duty, ti karong kay way na sila sang utangan. Ti iba naguluntat na lang sa pagtrabaho. So talupang danyo, since June pa ni, up to now, ti ang rason nga ang iban gani, mga dumaan, may ara, madagay ka-delay, ti may kwarta na, nga ma-delay pa man. Nga i-delay, nga ma-delay pa na. Ti kung nagaubra ang mga tao na, dasig-dasigan nyo man process. Hindi nyo pag-ibutang sa langalang, kasweldo na yan nila. Gin pangabudlayan na nila. Gin antos na yan nila ang COVID areas. Para lang makaserbisyo sa mga pumuluyo sa siyudad sang Iloilo, makabulig sa administrasyon ni Mayor Jerry Triñas, tapusan din nyo yung pagsweldoan. I-delay nyo yung sweldo. Daw kabudlay man naman, daw di na dangin hustisya ang magamusin na. Ang iban, way manayak balo, nga mo nang inyo nga mga patakaran, karong kay na-comply na nila, 3 weeks na, nga nakuha na ganit nilang ila itim, way pasagyapon unod. Di itim ka mo nga wala manggali unod. Check naton ang update naton sa COVID. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID-19 updates. Here are the COVID-19 updates. Here are the COVID-19 updates. Western Visayas sources ro6.uh.gov.ph. New confirmed cases 515. New cases by province: Apor, authorized persons outside residence; Iloilo 1, LSI or locally stranded individuals; Iloilo 2, Negros Occidental 3. ROF, returning overseas Filipino; Iloilo 2. Local case: Aklan 133, Antique 111, Capiz 1, Guimaras 3, Iloilo 168, Iloilo City 81, Negros Occidental 64, Bacolod City 46. New recoveries 584. New deaths 18. Total recoveries 81,193. Total deaths 2,175. Total active cases 11,038. Total cases 94,429. Philippines sources DOH.gov.ph. New cases 14,610. New recoveries 10,674. New deaths 27. Total active cases 106,672. Total recoveries 4,618,808. Total recoveries 1,618,808. Total deaths 36,366. Total cases. Total death 30,366. Total cases 1,755,846. Worldwide sources worldomatters.info/coronavirus. Coronavirus cases 208,150,396. Deaths 4,378,194. Recovered 186,602,387. Active cases
In mild condition, 17,063,010. Serious or critical, 106,805. Currently infected patients, 17,169,815. Closed cases which had an outcome, 190,980,581. Iloilo Newsline COVID Update. Sa mga listeners naton, mga viewers, thank you so much sa pagtanaw kaga pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Sa mga listeners naton sa syudad, more power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Good evening kay Ayan Vincent Casiple, Cirilo Tupas, Manolita Sibonga, Zenny Villanueva Octaviano, Lenny Fondo, Mary Grace Bautista, Diraman sa Ganancial, Gamarcha, Galia, Baat, Hancorda, Sales, Beniga, Galas, Lisaw, Kalamba, Diaz, Yanson, Gumbok, Kagplaga Family. Sa mga gwardya sa Ceres Terminal mayong gabi, sa mga porter kag sa mga vendors, ilabi na sa mga empleyado sa Balyacar Transit Incorporated nationwide mayong gabi. Sa kay Hyper Oro kag sa iya pamilya dira sa Batangas, na Santo Tomas, Batangas, dugay-dugay mayara naman kita dito nga koneksyon. Mayo lang nga pagapamati diri sa Iloilo Newsline. Ag sa batch 84 sa Manapla Elementary School, mayong gabi sa dekada 90 San Colillo de las Hijas de Jesus, San Miguel Jordan, Guimaras. Mayong gabi sa inyong nga tanan kay Sir Boy Sikinya. Sir, mayong gabi sir. Draman kay ng B-boy kag kay ng Jackie kag sa ilang nga baby. Kay Devina Marcelino Sausa, Lerma Talite, Jen Adagan, Lanuel Tipuan. Kag sa liwat sa aton mga ka-newsline, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Guimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Kay Mads Lerma Danoy kag Pariili Danoy da. Naraman sa kay Ship Captain Roel Malones, pare, mayong gabi. Kaya Cheryl Malones, Silauso Malones, kag sa ilang mga kabataan sa Sagay City, Negros Occidental, mayong gabi. Kay Father Tobiera sa Vito Sagay, kag kay Emily Tobiera Diadjo, sa Yaman Pamilya, mayong gabi. Sa kay Pastor Ed Kasidsid, musta na Pastor? Di ano na to, palihog? Diraman sa mga manaplahanon, may aksidente da sa inyo. Ano to, motorsiklo, bunggo to. May duwagid nga wagtang to. Halong-halong gid, no? Hindi padasig. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, madamo nga salamat sa inyo nga pagupod. Kitanay naman kita buwas. Kitanay naman kita buwas. Kabay pa nga okay lang kamo tanan. So, sa mga kilala nyo i-like, share, and follow lang para makaibalo sila. Kung may mga insidente, balandason nila. Palihog lang pa-subscribe sila. Okay? So, wala na kita santinyon sa atong nga pagpangalagad. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz, magapabilin sang bida. Bawal ang walang mask. Isanitize ang mga kamay, dumistansya ng 1 metro at alamin ang totoong impormasyon.
ang EO ni Governor Arthur Toto Defensor. Ara sa page namon ha. Tanawan nyo lang palihog. Upod man sa atong technical partner sa kay Nonoy MJ kagay Toto Jeepna. Iraman sa taga-Isat yo kay unyo ka Gregorio Onday. Kag sa iban pa nga mga manunodlo. Mayong gabi sa inyong tanan. Ako naman ang inyong alaga, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas!